Ginabanta 3 milyones pesos nga balor sang mantika nga may kabugaton nga 25 toneladas ang naula sang natumba ang container van nga ginadala ni Noel Cadayanon sang Hibaw-an Mandurriao matapos na disgrasya ang trailer truck sa Mulielone sa syudad sang Iloilo. Suno kay Cadayanon, mga alas 3:30 kahapon sang kaagahon Oktubre 23, 2022 sang natabo ang insidente samtang nagapataklad ini sa Arroyo Bridge sang nakakas ang fifth wheel sang trailer rason sang pagkatumba. Bangod sini nangin madanlog ang dalan Molye para sa mga motorista kung sa diin madamo ang mga nagkalatumba nga motorsiklo kag nagtuga pagid ini sang oil spill sa Iloilo River. Wala naman napunggan ang pila ka mga residente kag mga nagalabay sa lugar nga magkuha sang mantika apang suno sa abiso sang Iloilo City Operations Center. Isa ka raw palm oil ang amo nga mantika kag hindi advisable bilang cooking oil. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Ini si kabanderang Ralph Dili-Dili Mosqueda nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.